sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi
matutom sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga indi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 10 minutos na nakaligad sa oras nga. Alas 8 sa aga, welcome na mga kabinan sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines, subong. Sa aton nga mga kabombo, no? Adlaw kita iya mga kabinan sang Domingo. Petsa 14 kita sa bulan sang Nobyembre, tuig 2021. And sa aton niya mga kabinan nga Christmas countdown, no? Sa aton nga mga kabombo, it's 41 days to go na lang mga kabinan kag magaselebrar na kita sa adlaw sang Pasko, no? 41 days to go. Grabe, kadasig lang sa aton niya nga mga inadlaw, sa aton niya nga mga kauturan kag sa aton niya nga mga kabombo, no? Sa subong nga Domingo, isa naman ka manayanaya nga Domingo sa aton tanan, kung isa hindi talang mapakta, no? Nagatulo-tulo ang kalibutan, pero ti daw ka okay gid sa aton niya nga mga inadlaw subong sa tisay sa mga kauturan naton nakalagin sa aton subong sa upod sa aton sa Facebook, no? Sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod or upod man sa aton subong sa YouTube. Kaya ran kita sa YouTube, no? Ang aton nga YouTube account. So, pwede ka mo makasulod dira, no? Maka-watch or maka-subscribe, maka-like, no? So, please like and subscribe and share
Sa aton nga Facebook, ang Bombo Radyo Bacolod sa Subong. Live kita diri sa Good Morning Philippines. And of course, nga pamati ka mo sa aton sa radyo sa 630 kHz sa inyo sinitag sa iya ka mga radio dial. No? Sa aton iya nga mga kabombo. Sa Subong iya nga aga, kami ang inyo mangin kaupod. Bombo France, Andrew Borgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia. Good morning, Bombo Andrew. Yes, Bomboan, good morning. Kag liwat, kita naman ang nag-updanay. Sa atong mga viewers dira, no? Kita naman liwat ang maghahatag sila, Bomboan, kay sa mga listeners naton sa interesting nga mga topics. Kag makahadugang man sa ilang mga informations sa subong nga aga sang Domingo, Bomboan. Well, today it's Lord's Day, Bomboan, no? So, rin naman kita nagpasalamat naman kita, Bomboan, sa panibago naman ng tsansang ato naman nga nabaton, no? Sa subong adlaw sang Domingo kag magapadayon gid kita, Bomboan, no? Biskan sa amo na nga problema nga nagakatabo sa aton, nga nagaabot sa aton mga kabuhi, especially amo na nga pandemic, even though, Bomboan, makita naton nga may dako ang pagbago, no? May progress gid, Bomboan. Because nga nagamat-amat kita nubo, no? Yes. Ang atong mga cases when it comes sa COVID-19, ang mga active cases, nagpila na lang gid kabilog kada adlaw, Bomboan. Correct, no? Yesterday, pila 12. Yes. So, aton nga alert level, ginpapanaog na sa alert level 2. Amo ning ginahingyo nato na syudad sa Bacolod. Yara na sa karon sa alert level 2 na ibaluan naton, no? Gin-announce ini iya mga kabinan kahapon nga adlaw. So, alert level 2 kita ang Bacolod City. So, from alert level 4, subot na balon halog na ginaton yung mga restrictions, and in fairness, duse naman lang ang ato niya nga kaso tinalikdan nga adlaw. So hopefully magsigi-sigi ang pagnubo sini, Bombo Andrew. Yes, correct, Bomboan, no? So isa ina sa mga ginapakita, Bomboan, nga when comes sa ato ning vaccination program diri bala sa Bacolod, no? Epektibo gid, Bomboan, no? Dako gid ang bulig sang vaccination diri na sa aton sa syudad sa Bacolod. Kaya because of that, Bomboan, nagagagwa gid ang resulta sa aton. Kung kita ang vaccinated, kung sang kita wala pa kita nabakunahan, so dako gid, Bomboan, ang ang kinalain, no? Kay kung nabalikan to nato nga way pa niyang vaccine, so grabe ang pagduging sang kaso. Subong ang vaccination drive sa Bacolod, sige-sige, Bomboan, kay kinalauman daan sa madason nga bulan basi makalagas na gid kita sa mataas nga porsyento para malabot nato ng herd immunity para mangin merry na Christmas nato na, Bomboan. Correct. So, insakto na, everyone is looking forward to that nga halog na gid ang aton iya nga kumbaga subong ya tido ka okay naman na, no, pero kabay pa nga mas makagiho kita by December, although amo ning ginatawag, Bombo Andrew, nga mangin new normal na kita, no. So pit sa 14 pa malangan, no. 41 days to go kag Christmas. And sa ato niya nga mga kauturan, more or less, no, pag-abot iya hopefully by December 25 or before that, by December, malabot na ginaton niya ang herd immunity nga ginatawag, kay tikon almost kita mo kayo nasa simbahan, di ba? Ongoing man ang Bombo Andrew, ilang vaccination. Actually, maski din sang tinalikdan nga si Mana sa mga campuses, sa mga eskwelahan, kakadto na ang nagpabakuna, no? Mga vaccinators, no? And sa mga simbahan, tanan-tanan, ginakadtuan sa mga vaccinators, no, sa ato niya nga mga kabombo, house to house na ni. Yes. Pero sa subong, no, ang ato niya nga tutukan, especially kay buwas nga adlaw is November 15, no, kadamo sa mga turn of events ang ginabantayan sa substitution, sa withdrawal. So naglilingin man ang ulo sang pipila naton ka mga kauturan nga puwerte nga mga turn of events or withdrawhanay kag substitution sa COMELEC, no? So, amo nang ato niya nga mga bantayan, especially karon or by tomorrow, kung ano naman yung mga surprises na ang himuon, especially sa subong iya nga administrasyon. Kay kung mahitso na bala, Bombo Andrew, kaya pinaka-latest si Davao City Mayor Sara Duterte, nag-file siya sa pagka-vice presidente. Ang natabo
nag-withdraw si Bongo, Bato de la Rosa, pero si Bongo, nag-file siya sa pagka-presidente. Ti anong matabo sina, no? Tapos, ginahambal pagid sa information and it was announced si President Rodrigo Duterte sa Monday, ma-file sa pagka-vice president. Ti alang nga mga abi maging kwentruhanay sila sa iya nga bata, kagalangan mo manabi nga mahambal nga, nag-inaway na sila. Siyempre, hindi no? Ti anong matabo sina Bongo Andrew, ti masaka. Amo nang ginahambal nga because of the pressure, kaya hindi maging kwentruhanay yung bata kag ang amay, masaka bata sa pagka-presidente. So, in the end, Duterte tandem. Mula na mga palamangkotanon nga mga analysis sina Bongo Andrew. Kay hindi man siya pwede mahimo nga inkwentrohon sa ama yung bata mo. May inkwentrohanay lang duha. No? So, alams na. Because sa survey, leading man gid si Sara Duterte. Duterte mo nang ginahambal. No? So, ano matabo kay Bongbong Marcos? Dati, ara lang da siya. Papili man siya. Ano ni Bongbong Ante, kung magdulot to be ang grounds, to medyo medyo bako tong grounds, sa mga mamalida man to Bongbong nga nag-file man bisang Ital-ital siya. Oo, no? So, ang matabo, si Sara Duterte, ida standard bearer, babae, Leni Robredo. Leni Robredo. Ting iba niya nga mga sa presidentiables, nagkapanihol-nihol lang Bongo Andro. Panilag-nilag lang. Panilag-nilag lang. Kapon gani si Ping Lacson, nari siya sa Bacolod Ano gani? Pisot. Ping Lacson kag Tito Soto. Tarap sila sa barangay Tangob, siyudad sa Bacolod. Samtang naga-deklarar to sanday ni gani pagtawag, Sara Duterte, no? Tiyari sila lagaw-lagaw ang pilaiyak ka mga presidentiables. Ti si Pacquiao, to doon sa saot man to siya kay Jinky. Nagano to sa do, Bongbong Ando nakita ko doon nag-selfie pa siya gani. Nag-upo sila attend, no? Sa kasal ni Vice President Lene. So duha sila nag-selfie man sila gani yung speculations man ko no. Duha sila. Ti kung duha sila ti malinipak ne. Linipak. Hindi sapak, maway na dayon ang sapak. Lenipak. Ti si Juan naman niya si Kiko, sino gani? Kiko ang si Kiko way na. Ti way na balanta na, no? Perte na yung magkalanabo. At subong lang yung eleksyon nga maglilingin ng ulo mo, Bongbong Andrew mo. Mambal ko, mambal sila nga, sabi rin hambal nga, piho na, Sara Bongbong tandem or Bongbong Sara tandem. Gabi ni Sara Bongbong. Nagbakal mo ni Sara Bongbong, Bongbong Andrew. Sara Bongbong tandem. Ambal sang iba na piho na kita mo ginambal gini namon nga masara Bongbong. Hindi pagid na banday bantayan nyo. May kau madayon Bongbong ang ambay kag bata magpresidente kag may vice presidente. Ti Dudo Dudo. Duterte tandem. Susambal sang mga kauturan ta Bongbong Andrew. Ay nano ni naglilingin ng ulo namon sa mga opisyon ning mga substitution niya. Ni abi piho anyo kung anong gusto nyo. Isa pa Bongbong do subong lang gid man ni pag-abot ni guro ni Duterte, ni Presidente Rodrigo Duterte Bongbong. Do siya gid din nagsugod ang maamuni nga mga estilo, no? Siya gid nagsugod. Sa una, the substitution hindi man ni gani popular. But because it was ginsuguran ni President Rodrigo Duterte during that time, way back 2016. Correct. Iyan yung mga estilo Bongbong Andrew, no? Kung ano na subong ang dagta niya ni Sara Duterte, siyempre mando na iya sang amay. Iyan galaw subong Bongbong. Igalaw niya na. So, butang balon, planado ning tanan. Palinginon gid ang ulo hasta sa November 15. Pero matapos gid ni, don't you worry sa mga kauturan. Tako nagalilingin ulo nyo, galilingin ng ulo namon ka. Report naman kung ano dang nagkakalanabo. So, don't you worry, by tomorrow, matapos gid ni tanan. It's either kung ma-file si President Duterte bilang Vice Presidente, kinahambal Bongbong Andrew, why siya choice mo? Kinahanglan pa file siya kay nga ate yung nagahulat sa iya ni karon nga mga kaso ni nano na lang ni. So the fact that amo nang ginambal nila, gina-claim nila sa Pulse Asia survey leading si Sara Duterte. Alam pa settle siya sa pagka-Vice Presidente. No, so that's it sa aton nga mga kauturan, bantayan ta na Pero driya sa aton Bongbong Andrew sa local sa Comelec duway naman. Duway Bongbong. At since yesterday pagbisita naton sa may provincial office ang Comelec. So far sa aton lang gid Bongbong nga natipon mga informasyon sa may norte nga bayan sa probinsya, may withdrawal nga natabo, no? Sa may syudad sa Escalante may duwa ka mga first timers nga mga konsehal
nga nagpadalagan man but sa libong buwan nag-withdraw sila but without way nahibaluan kung ano gid man ang madalo mga rason sa ilang withdrawal. But maybe Monday, tomorrow buwan, basi pa lang may dugang pagid nga mga informations, especially sa may Comelec Provincial Office. Kung may mga nagdugang nga mga or may substitution o kon withdrawal nga nagluntad buwan, hibaloon ta na. No? Kaga diri sa aton yung sa Bacolod, do kalinong gid buwan kahapon. Why gid why? No? Yung bisita na to, medyo malinong. But nagapakita diri buwan kung anong mindset balas ang Negosano kaga Bacoleño nga firm sila nga desisyon. Oo, ay na ginainterpret na mga Correct. substitution, no? Anyway, sige, bantayan ta na diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, and speaking sa aton nga mga palatuntunan, of course, ang COP26 sa Bombo Andrew, subong adlaw, di ba? Nagtakop na siya sa aton nga mga kabombo, and we'll check man sa updates na syempre climate change is very important. Yes. Nano maning serkos ang pamulitika diri sa aton nga kinahanglan ang palibot na amligan tagedya kay nothing manitanan. Why man isang kabiling ka ng tanan kung palibot ang uba man mo. No, diba? So, muna dapat ang tutukan sa aton iyang gobyerno, subong, no? Anyway, sa aton yung mga kabombo, may mga ginpreparar kita nga tubiko para sa inyo, diri sa aton yung pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Bombo Andrew. Yes, Mabuan. So, subong nga aga, aton yung makaupod ang bago lang man nga Provincial Tourism Officer. Nga si Ma'am Cheryl Disse na bumbuan na tumali siya karon kilalahon, no? Kamusta ang iyang nabatsyagan sa pagpungko kay base bumuan sa itong pagkigangot sa iya do may mga 3 weeks pa lang siya. No, wipe siya isa kagid ka bulan. But hibaloon nila itong bumuan kung kamusta ning iyang plano. Kagang mga gusto paging pag-aubrahon bilang bag-o nga Provincial Tourism Officer. Karon bumuan ti makaupod na siya naton kag makilala tagi na siya dugay bumbuan. Yes, no. Kay ti subong speaking sang turismo na to, no. Paano ni siya gamat-amat na gid man kita bangon subong. Yes. Because nga ang mga fully vaccinated, no. Why nadurog mo makasulod naman sa aton sa province sa Bacolod. Yes, correct mo no. Kag sa dugang pag natong mga bisita subong aga ang grupo sa Philippine Institute of Civil Engineers kay last week mo nagpatigayon sila sa PICE week. And may mga programs and mga preparations man sila balabong kag ginapatigayon sa idalom sang nasiling nga institution. So tumani karon buwan makaupod ang ilan nga local or ang ilan nga PIC and OC president kasi Ma'am Agnes Glea Mabag. Subong aga buwan kag ang iya pagid nga mga kaupdanan man kag sa idalom sang PIC kung ano pagid ang ilang mga programs kag mga tinutuyo man no sa amo nga institution Bomboan. And yes, Bomboan, one of isa sa mga bisita pag ginatong karon, bantayan ta may ini isa sa mga do ka inspiring story man no. Kay nagdigat invite kita Bomboan sa mga achievers bala no. Especially sa mga board exams, sa mga pila ni ka mga kurso nga may mga boards gid Bomboan. Nga last week no, may nagwa nga result sa chemical technologist. Isa diri sa aton Bomboan from AB Magalonan siya Bomboan kag ano ni siya no naga-eskwela siya sa isa ka kolehiyo diri sa siyudad sa Bacolod. Subong ni chemical technologist na kag top 5 pa siya Bomboan no sa pulo ka mga o kung sa top 10 nangin top 5 ang isa ka Negrosanon. So kilalanin nato karon Bomboan si Sir John Carlo Coniendo. No kaupo ng iyang Iloy Bomboan. So kilalahon sila naton kag kamustahon man kung anong iya nabatyagan bilang top 5 sa bilog nga pungsod sa licensure examination sang chemical technologist Bomboan. Okay, sige. Hinita na no ang aton iyang tupiko diri sa aton iyang palatuntunan diri gid lamang sa Good Morning Philippines. So tutok lang kamo ha. Upod kamo sa amon subong of course diri sa Facebook naton, sa Facebook Live naton sa Bombo Radyo Bacolod, and again sa aton iyang mga kabombo sa aton man iyang YouTube no. Please like and subscribe sa aton iyang YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. So you may share sang link naton or sang program naton dira, especially subong man sa aton iyang pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Of course, nagabati ka mo sa amon diri sa radyo sa 630 kHz sa inyo tag sa mga radio dial. So kung may mga radyo ka mo dira nga let's say ginhatag sa inyo sa mga AM stations like nalansang man or wala nalansang abibay luham ta sang bag-o nga radyo pareho siniho mapag-on nga radyo no sa aton mga kabombo, may flashlight, may LED light,
may battery, pwede nga di battery or di kuryente sa aton nga mga kauturan. So, bayluhan tayo, of course. Aside from that, nga mabag-ong radyo mo, may pamilyete ka pa nga 1,000 ka pesos, no? So, temprano ang pamasko asang bombo radyo sa inyo. Kay tiyambal ta na gani, nagilapit ang adlaw naton sa Pasko, and of course, sa aton iyang mga kauturan man, sa aton iyang mga kabombo, sa aton iyang promo, ang aton iyang 1-2 panalo promo, sa aton iyang mga kauturan is December 25 Yes, ang aton iyang grand grand draw. draw. So, amo nang ginambal may bag-o gid kita iya nga mangin milyonaryo. So, diskusyonan ta ni tanan adri sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines, no. So, kung may mga miyara kamo sa mga reaction, especially sa aton nga tupiko, pwede ka mo dira sa aton la comment section, maka-comment ka mo dira ha sa comment section naton. And of course sa mga hambal na naton iya sa mga kauturan naton sa subong, no, kalabanan kay na damong nagupod sa aton nga nagsimba kay na upod sa Our Lady of Candles Parish sa pagpanguna ni Monsignor Felix Pasquin. And iba naman naton yung mga kauturan ti bag-ulan ni katapos or buwag-ubugtaw, no, kay Sunday, maluto, family day, no, amuning tion sa magpamilya Bomboandro Yes. nga Katipon-tipon enjoy, sila, oo. makatipon-tipon kati kamo-kamo naman ang Oo, subong. sulod balay, no? Sila. hindi na anay magginuwa pa, Gani. no? Relax lang ta anay kay because of the pandemic. Diba? Yes, bugid mamuan kay isa pa because amo na nga mga simple lang gid bala nga pagsunod naton. Kaga kita man gyapon makabenepisyo kay tan-aw naton bala subong ti alert level 2 na kita. Yes. So isa na sa mga improvement nga makita naton kay tungod kita ang nagsunod sa mga safety health protocols. Yes. And then ang number 1 gid bomboan syempre ti amo ni nga Magpabakuna magpabakuna kita, gid kita. So kung Sa mga wala pa na mabakuna, Oo. bakuna na. Mabakuna na. Kay Importante. Mabot kinang tiyon bomboan nga ti alert level 2 kita, ti basi manao pa kita sa alert level 1, basta nga madula na ning mga alert levels kaga mga Oo. community quarantines. Ma-enjoy na naton. Napamatud-an gid sa pipila Bomboandro nga naga-share bala, especially ang mga unvaccinated kag mga Yes. wala nabakunan, kag nabakunahan. Especially kung tigulang ka, Tama. no. And then why ta na ginapangayo? Because kung mabakunahan ka, at least somehow may protection lawas mo sang sa wala gid. So munang panumdumon ta, hindi na tayo maghadlok-hadlok kun ano pa dira. Insakto gid. Kay may mga reports gid man bitod bomboan nga ginakumparar bakunado kag sa wala na bakunahan, no? Ano gid ya? Dako gid ya ang bintaha kung ikaw isa ka fully vaccinated na. Unlike sang wala ka pa nakabaton sa nasiling nga COVID-19 na vaccine. Kung unvaccinated ka, dako gid ya bomboan ang chance nga ma-infect ka. Kag syempre ang mga underlying conditions mo ma-trigger, no? Gina-trigger ni COVID-19. Hasta nga ma-experiensyahan mo nga malala ng imo nga sitwasyon to. Kung bakunado kaya, matapikan ka sa virus, pero hindi siya mo na bomboan ka, penetrate bala, no? Kung makahalit sa lawas mo, kaya syempre may depensa ka na. So dapat gina-advise gid man na muna gani bomboan nga nagapamalay-balay na balang mga vaccinators naton para amat biskan ginagmay lang gida malagas na naton ang dako nga porsyento kag makalagas na kita sa nasiling nga herd immunity ang syudad sang Bacolod, Bomboan. Yes, that's right, Bomboandro. Anyway, sige, ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton palatuntunan, Bomboandro, may kaupod naton. Yes, Bomboan, aton mga kaupod gidugay ang Provincial Tourism Officer. Ang bag-o nga Provincial Tourism Officer nga si Mama Cheryl Dicena. Dugay Bomboan kaga Yes. man siya kilalahon no? Kag kamustahon man no sa pila pa lang kasimana nga pagasugod dia bilang Provincial Tourism Officer sa Provincial Capital of Negros Occidental. Sige, aton mangin kaupod sa aton lang nga pagpanumbalik. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa Okay, sige. Pabalik na sa aton iyang palatuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines, sa aton iyang mga kauturan, sa aton iyang mga kabombo.
no, subong iyang aga, no, mangin kaupod naton ang aton iyang bag-ong Negros Occidental Provincial Tourism Officer, no, sa aton nga mga kabombo sa subong iyang aga, no. So diri sa aton iyang palatuntunan sa Good Morning Philippines. Sige, hibaloon naton, no, ang aton iya bag-o iya mga kabinan nga Provincial Tourism Officer diri sa probinsya sa Negros Occidental, no, because he was named by Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, no, sang tinalikdan, no, or ginabutang siya dira balang bag-ong Provincial Tourism Officer si Ma'am Cheryl Dicena. Ayari na siya, kilalahon natin. Ang bago natin yung Provincial Tourism Officer, no, si Ma'am Cheryl Dicena, diri sa aton iya nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines. May kaupod natin siya. Makita niyo siya subong sa Facebook, ha, sa